Mayong aga sa aton tanan. Kung may mga Biblia kita, bukse ang inyong mga Biblia na makita ini sa 2 Corinthians chapter 9, verses 13 down to 15. Ikaduha nga Korinto, kapitulo 9, 13 to 15. Ang pulong sa Ginoo nagasiling, kay ang inyo bulig nagapamatuod nga natuman kamo sa mayong balita pati kay Kristo nga inyong ginatuuhan. Gani dayaw nila ang Dios kay hindi lang tungod kay nagabulig kamo sa ila, kundi tungod kay magabulig kamo sa tanan. Nagapangamuyo sila para sa inyong nga may dako nga paghigugma tungod hindi mapunggan nga pagpakamaayo sa Dios sa inyo. Verse 15, gani nagpasalamat kita sa Dios tungod sa iya dulot sa aton nga hindi masaysay. Ginoo, dalayawon ikaw sa amon kinabuhi sa bag-ong adlaw nga imo kindugan sa amon, nga kami makasimba karon sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Lord, salamat gid sa bilog na tuig nga imo kami ginupdan, gingiyahan, gin-provide ang amon nga mga kinahanglanon sa luyo sa mga problema, pagtilaw, mga tentasyon nga nagaabot sa amon kabuhi kag sa amon panimalay upod sa sining nga iglesia nga sa gihapon ni hari kami nagadayaw sa imo nga ngalan. Bukse ang amon panguna-una kag kagipusoon na maintindihan namon, mahampa namon ang imo pulong. Pasaluha kami sa amon nga mga kalapasan nga nahimo pinagi sa pulong sa buhat sa una-una. Kay ikaw nagasiling sa imo balaan nga kasulatan nga kung kami magatuad sa imo sa amon nga mga sala, handa ikaw nga magapatawad sa amon. Salamat Lord sa sini nga kapatawaran nga imo ihatag sa amon, agud hilway kami sa sining nga aga sa amon nga pagdayaw sa imo nga ngalan. This is my prayer in Jesus name. Amen. Pwede na kamo makatunggo sa iwan mayong agagit sa aton tanan. Singgan nato pad mo, salamat kay buhi ka pa. No, kaga diin ang iban. No, kaga nabatian naton kagaynan nga today amo ini ang katapusan naton nga pagsimba sa sini nga tuig kag sa sini nga bulan. Sa Domingo magatubang pud kita sa bag-o nga tuig sa aton kabuhi, another chapter sa aton nga kabuhi bilang isa ka anak sang Dios. Kamusta ang aton kabuhi sa sining nga tuig? Makasiling bala kita nga maayo gid ang Ginoo sa aton kabuhi? Makasiling bala kita nga dalaygon ang Dios sa bilog nga tuig sa amon panimalay, sa amon iglesia, nga kung sa diin nagapadayon kita sa aton nga pag-alagad sa iyo. Kag salamat gid sa tanan nga mga kanakan sa Ginoo, ilabi na sa aton nga mga diakono nga mapinadayon sa pag-alagad sa iya, sa mga ginagamit nga wala gid nagapangduha-duha, kag bisan pa sa praise and worship day sa mga officers, members sa sining nga iglesia nga wala matak-an sa pagbalik-balik sa pagpamuhat sa mga buluhaton sa Ginoo. Kaga nay maluan naton nga hindi gid niya kita pagpabayan. Kaga salamat gid sa kalipay nga aton na eksperyensyahan sa aton nga pag-alagad sa iya, tungod kay may naibaluan kita na may mga kabudlayan man
hindi man London nga kalipay nga aton na eksperyensyahan ta 2025. Kag nagapati kita na hindi kita pagpabayaan sa Ginoo. Sino pagkagay na sa special number, no? Sa kay Sister Lila kag Brother Tukong nga kung sa diin ang Ginoo hindi gid magbiya sa aton. Ang Ginoo magaupod sa aton bisan diin kita magkadto. That is the promise of God. No, na hindi niya kita pagbiyahan, hindi niya kita pagpasaktan kung kita matuod nga anak sa Dios. Kag salamat, no, kay ang aton nga praise and worship team. Salamat sa uniform. Kay parihan ka uniform. No, kag salamat gito sa kadahugan nga naton nangkon nga tanan sino wala nakabaton sang gift sa sini nga bulan. Kaya na diri nga way gid nakabaton. Way gid mo nakabaton, puro gid tanan nakabaton. No? Amo na ang kaayo sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. No? Salamat sa aton tanan nga mapinadayonon kita. No, kag ilabi na sa aton nga mga diakono. Basi sa sini nga toy, let's pray sa kay Brother Toto. No, tuko nga basi maka dala na pud ni sa pulong sa Ginoo. Brother Arthur, no? Salamat sa kay Brother Ruel, Brother Dondon, no, Brother Bobby nga padayon nga nagapagamit sa aton buluhaton. No, kaagina patimaan nga padayon ang aton nga pagtubo, hindi lang sa material, physical, and sa spiritual. No, it is very important sa aton nga kinabuhi. Bahala hinay ang pagtubo basta kay kanunay. No, kag sa siningaga tunan naton may tungod sa ginatawag nga Christmas. No, tungod kay amo ini ang aton nga ginapatihan as a believer, as a Christian, nga every day is a Christmas day. Sining kanila nga Pilipinas, this is the longest nga naga-celebrate sa Christmas. No? Tungod kay September 1 until December 31. But in a Christian life, every day is a Christmas day. Amen ba? No? Adlaw-adlaw, Christmas inang sa aton. Tungod kay naibalawan naton nga Christ is our Master and Savior. Ang maganina nga kung wala sang manluluwas ang aton kabuhi, ang Christmas is empty. Amo na nga ginahambal diri karon sa 2 Corinthians chapter 9 verse 15. Sa King James Version, thanks be unto God for His unspeakable gift. Sa NIV, thanks be unto God for His unspeakable gift. Pero sa NIV, in this craveable gift, hindi masaysay nga regalo. Kag isa ini kapamatuod nga ang ginatawag nga Christmas sa aton bilog kalibutan subong, matawag na naton nahimo na siya sa ginatawag commercialization. Tungod kay ang ginalagtaw na karon kung ano ang mabalik sa imo nga ginhatag nga gift, diba? But aton may baluan ang Biblia nagatudlo sa aton sa ginatawag kung ano ang matuod nga pagselebrar sa ginatawag nga Christmas
Tungod kay nagapati kita nga mga kanakan sa Ginoo nga si Jesus Christ amo ang aton manluluwas kag siya ang nagtugyan sa iya kabuhi dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo kag nag-ula sa iya nga hamili nga dugo agod nga ang tanan nga magabaton kag magatuo sa iya hindi mapatay spiritually kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Ang matuod nga meaning sa ginatawag nga Christmas hindi naghambal about gifts sa mga regalo kundi nagahisgot ini sa ginatawag naton nga the greatest gift. Tungod kay naibaluan naton nga ang una gid nga naghatag sa ginatawag regalo amo ang Dios. Ginhatag niya ang iya nga bugtong nga anak agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mapatay, hindi madulang. It talks about spiritual. Mapatay kita physical, but hindi kita mapatay spiritual. Hatagan niya kita sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ina ang una nga gift nga ginhatag sa Ginoo, no? A gift given by God. Ang iya nga ginhatag ang iya nga bugtong nga anak para sa aton. Kag pinaagi kay Jesus Christ may ginatawag kita nga maangkon nga ginatawag kaluwasan. Even our salvation, it is a gift. Diba? According sa Ephesians chapter 2 verse 8, ang aton nga salvation, it is a gift. Hindi ini aton pinangabudlayan. Ginhatag ini sa Ginoo sa aton. Hindi sa aton kon ini batunon naton sa aton kinabuhi. Kaya amo na ang iya nga promisa, ang bisan sino nga magbatong sa iya kag magtuo, ginakilala sa Ginoo ni nga iya nga mga anak. Conditional, no? Ang bisan sino nga magbaton. Kag makita naton nga ang ina nga gift nga ginhatag sa Ginoo sa aton walang bayad. Libre ina siya nga regalo nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Amo nang ginasiling niya, dapat kita magpasalamat sa Dios tungod sa iya nga dulot sa aton nga hindi masaysay. Nga kung sabihin, ini gina-enjoy naton sa aton nga kinabuhi. Amo na nga kasalamatan naton ang Dios nga makasurvive kita. Pila na lang kaadlaw? 4 na lang kaadlaw? 2026 na. I hope and I pray na makalampuwas kita, no? Sa 4 na lang kaadlaw. Makasurvive kita sa 2025. Diba? Ano ang aton pasalamatan sa Ginoo sa bilog nga tuig sa aton nga kinabuhi? Amo na nga ang iban nagapulaw, no? Kay mas mayo no nga hindi ka matulog, kay kung matulog ikaw sa 31 sa gabi, base hindi na ikaw kabugtaw. Amo na nga nagapulaw, agod makaabot sa January 1. Amo nang himuon naton sa December 31, hindi gid ka mo magtulog. Kay kung magtulog ka mo kasi madiritsuhan. Kaya hindi na kamo makalabot sa January 1. No? Kita naton, pasalamatan naton ang Dios tungod sa iya nga dulot sa aton nga kinabuhi. Hindi lamang nga the greatest gift ang gihatag sa Dios sa aton nga kinabuhi.
Ano ang ikaduha? Nga iya nga ginhatag sa aton, the light of the world. Naghatag siya sa sining nga suga sa aton nga kinabuhi. Amo ni ginamba niya sa book of John chapter 8 verse 12. Nagsiling liwat si Jesus sa mga tao, ako ang suga sa mga tao sa kalibutan. Ang magasunod sa akon, hindi magakabuhi sa kadulong, kundi masanagan siya sang suga nga nagahatag sang kabuhi. John chapter 8 verse 12. Ang Diyos amo ang suga. Ang Diyos ang nagahatag sang kasanag sa kadulong sa aton nga kinabuhi. Kag ang ini nga suga nagahatag sa aton kung nagapanglakaton kita, hindi kita mapandol, hindi kita madasma tungod kay makita naton ang aton ginaagyan. Amo na nga kung makalong ang ining nga suga sa aton, nagakamumo kita, nagakabugnaw kita sa aton nga pag-alagad. Amo nang ginambal diri na naman sa Ginoo, dapat pasigaon naton ang aton pon nga suga. Tungod kay siya ang nagahatag sa sining nga suga. Kag pasalamatan naton siya. Amo nang ginambal diri karon, dapat magpasalamat kita sa Dios kay ginhimuan niya kita sang adlaw. Kag ang ina nga adlaw, makita naton ang kasanan. Pagkagabi naman, sa kadulong na po, ginatagan na po kita sa Ginoo sang bulan. Di ba? Nga hindi kita makapasalamat sa Ginoo sa iya nga ginhatag. May paaman, may bonus pa nga mga bituon nga makita naton sa kagabihon. Ina ginhimo sa Ginoo nga kasanan agod nga kita iya hindi mabudlayan sa aton kinabuhi. Pero according dili naman sa John chapter 8 verse 12 nga ang tao hindi gusto sa kasanan, nga ang tao gusto gid sa kadulong. Amo na kung magpapunsyon kamo, ayaw gid ninyo himua sa gabi, himua gid ninyo sa adlaw. Kay kung adlaw, gamay lang ang maggadto kung ikaw nagapangimbitar sa punsyon. Pero kung gabi ba lang, mag-ibot ka na lang sinutor nga mga tao naggadto sa inyo. Nga damo gid maggadto kung gabi, nga kung adlaw, gamay lang. Nani gid ang gabi? Hindi makita. Nakita ko kagay na ang mga gina-post, no? Nga, grabe ang sa surala. Ang mga nanay, bisan gagmay nga mga bata, iyan, ginapangkungkong, makita mo ba? No? Gabi, ginadala. Pero ayhan subong sining nga aga, ginadala nila ay hantong mga ginapungkong nila sa simbahan. Di ba no? Grabe ang tao gaginutok. Amo nang iban sa pulaw kagabi, wala na, hindi nakapalapit simbahan. Ang Ginoo nagahatag sa kasanan. Ini nga light, it is a gift nga ginhatag sa Ginoo sa aton. Ang ini nga light maka-expose sa ginatawag sala. Light expose sin. Tungod sa sining nga kasanan, makita ang sala. That's why, kung aton natawon ang chapter 3 sa book of John, verse 19, nagatudlo ini sa aton po nga kinabuhi. Lantaw naton, John chapter 3 verse 19. Ang ginamba niya, silutan sila tungod kay nag-abot siya diri sa kalibutan bilang suga. Pero mas gusto pa sa mga tao
tawo nga magpabiling sa kadulong sang sa magpalapit sa iya nga nagahatag sang kasanag kay may malain ang ilang mga ginahimo. John chapter 3 verse 19. Silutan sila tungod kay mag-abot liwat ang Dios bilang suga sa sini nga kalibutan. Pero mas gusto sa mga tao nga magpabiling sa kadulong. Mugani na nga gusto sa Ginoo nga hawason gikan sa kadulurman, pero ang tao hindi man gusto. Amo na may freedom kita. Amo na kita mismo ang nagpili, no? Kung bala mag-alagad kita o kung hindi. Ara sa aton, wala kita ginapugos, wala kita ginapilit, pero ang pulong sa Ginoo nag-remind sa aton nga kinabuhi. No? Tungod kay ang ini nga suga, amo ini ang mag-enlighten sa mga tumulo. Amo ganina akong maigop kita, kung nagabasa kita sa pulong sa Ginoo, at least nag-remind sa aton nga kinabuhi. No? Makoreksyonan kita sa aton nga kabuhi bilang isa ka anak sang Dios, kay hindi luyag sa Dios na mapahamak ang iyang nga mga kanakan. Ang ibang ganin, amo nang ginambal niya nga gipatay o nga ginbawi ang iya kabuhi tungod kay luyag sa Ginoo na hindi na siya makasala kag malipayon siya sa iya na nga kinabuhi nga magaobdanay na sa Dios. Amo na nga hindi naton ma-question ang Ginoo sa aton nga kinabuhi tungod kay ini nasulat na nga daan sa aton. Ang aton na lang, no? Kung paano naton ini i-apply sa aton kabuhi. Makaya bala naton ini o kung hindi, no? Sa aton nga pagkinabuhi. Kay amo ini ang nagahatag karon sa aton sa kadaugan sa aton nga kinabuhi. No, kanami no nga amo gali ini ang kayo sa Ginoo sa aton kabuhi nga pasalamatan naton ang Dios sa ginatawag nga unspeakable gift or undescribable gift nga ginhatag sa Ginoo. Amo ganina nga may madamo pagid nga matawag naton mystery ang pulong sa Ginoo nga hindi gid naton matungkad ini sa aton nga kinabuhi. Ang importante nga nagapadayon kita nga nagapangalagad sa iya. Aton may ganin ang aton simbahan, may Christmas tree, no? But it is not talking about the tree. It is talking about the cross. Ang iba, amo manggina nga nagapalibog, no? Kinahanglan may Christmas light, kinahanglan nga may Christmas tree para makaselebrar sa Christmas. Pero aton lain, no? Una, inhimo naton ini tungod kay nagapati kita nga ang the greatest gift amo si Jesus Christ. Ikadua, siya ang naghatag sa aton sang suga nga hindi kita magkabuhi na sa kadulong. Ginhawas na kita sa Ginoo kakadto sa kasanan. Then, the cross, not the tree. Makita naton kung ano ang ginhimo sa Ginoo sa aton. Si Kristo ginpakatawo agud lang nga patyon. Amin, no? Ginpakatawo lang siya agud patyon. Kaunta ang Hebreo sa aton nga mga Biblia. Kung bala matuod ini ang iya nga ginambal. Chapter 10 sa Hebrews, verse 5. Amo ina nga sang pagdako ni Kristo diri sa kalibutan nagsilid siya sa Dios. Wala mo nagustuhan ang nagakalain-lain nga klase sa mga halad, kundi ginhimuan mo ako sa lawas nga ako akon ihalad.
Amo ini. Amo ina nga sang pagdako ni Kristo diri sa kalibutan nagsiling ang Dios, wala mo nagustuhan ang nagakalain-lain nga klase sa mga halad, kundi ginhimuan mo ako sa lawas nga akon ihalad. Amin, no? That is the cross. Nga wala malipay ang Diyos or wala na satisfy ang Diyos sa mga halad nga ginhimo sa mga tao. Ang iya gusto nga ihalad ang lawas ni Kristo. According sa aton ginbasa sa Hebrews chapter 10 verse 5. Ang iya nga lawas nga ihalad. Kag ang ina nga lawas nga ginhalad tungod kay ginhalad dito sa ibabaw sa kahoy ang tanan nga lawas nga nabutang dira sa kahoy ginpakamalaot sa Dios. Even sa kay Jesus Christ ginpakamalaot siya sang Dios. No? Amo na nga ano kaimportante ang cross. Kag ano pon kaimportante sa aton ang Christmas tree. Diba? Silip pa niya about sa kabuhi ni Jesus Christ on the cross. Chapter 3 sa Galatians verse 13, ginpakamalaot na kita sang Dios tungod nga hindi ta matuman ang tanan nga ginasiling sang kasuguan. Pero gitubos kita ni Kristo sa sini nga pagpakamalaot. Siya amo ang ginpakamalaot sa Dios para sa aton. Kay nagsiling ang kasulatan, ang bisan sino nga ginbigay sa kahoy ginpakamalaot sa Dios. Kita na to, no? Christ bore the curse. Amo na nga ang tao pod karon kung maghigom nagkabit sa kahoy ginpakamalaot. Amo nang iban gani nga hindi na isulod sa simbahan kay ginpakamalaot na ina sang Dios. No? Amo na nga isa kapag pamatuod karon nga sa cross nga ginatawag dira napatay si Jesus Christ agud nga ikaw pag ako may kahiluwayan ang ato nga kinabuhi. Ang redemption nga ginatawag, kung wala sa redemption wala po kita sa ginatawag kaluwasan. Without redemption, there is no salvation. Amo na nga, ginahambal niya diri nga dapat naton gid pasalamatan ang Ginoo, no, sa aton nga kinabuhi bilang isa ka anak sang Dios. Ano ang purpose niya sa ginatawag salvation? Kaya amo ni importante sa aton nga kinabuhi bilang isa ka anak sang Dios. Kaya may kita kabatid sa kaluwasan, ano gid ang purpose sang salvation. 1 Timothy chapter 1 verse 15. Unang Timoteo kapitulo 1 versikulo 15.
Siling niya, ining akon ihambal matuod. Kag dapat gid nga batunon kag tuhuan sang tanan. Nag-abot si Kristo Jesus diri sa kalibutan agud luwason ang mga makasasala. Kag naibaluan ko nga ako gid ang pina ka makasasala sang tanan. Sabi no? Amo na ang pagpasalamat ni Apostol Pablo sa iyaman nga kabuhi. Nga ginakabig niya man siya ang pinakamakasasala nga tao. Amo na ang purpose gali sang Ginoo. Nagkadto siya diri sa kalibutan hindi sa mga matarong nga mga tao. Nagkari siya sa sining nga kalibutan para sa mga makasasala nga tao. Agud niya luwason. Amo na pasalamatan mo ang Ginoo nga isa ikaw sa makasasala nga tao na ginluwas sa Ginoo. Isa ako ka makasasala nga tao, isa pud ako nga ginluwas sa aton Ginoo. Amo na pasalamatan naton ang Ginoo sa aton nga kinabuhi. Na isa ini kapag pamatuon nga nagkari siya sa sini nga kalibutan agud luwason niya ang tanan nga makasasala. Amo na nga nagapati kita nga sa aton kabuhi bilang isa ka anak sang Dios himuon niya ini. No? Ang kaluwasan is by grace. Pinaagi sa grasya. No, mo puni ang ginhambal niya diri sa book of Titus. Tito, chapter 3, verse 5. Ginluwas niya kita, hindi tungod sa aton nga maayo nga mga binuhatan, kundi tungod sa iya kaluoy sa aton. Ginhimo niya ini paagi sa Espiritu Santo nga naghugas sa aton ka nagahatag sang bag-o nga kabuhi. Titus chapter 3 verse 5. Salvation is by grace. Amo na nga ang ini nga kaluwasan sa aton nga kabuhi hindi aton pinangabudlayan. Amo ganina nga wala gid kita rason no sa aton kabuhi sa pag-angkon sini nga maghimo pa kita sa maayo nga buhat agud maangkon naton ini. Ang aton amo ang pagbaton kag tuhuan naton patihan naton nga ini nga gift nga ginhatag sa Ginoo sa aton wala bayad, libre. Kag ang ini nga kaluwasan hindi madula sa aton. Amo na nga nagapati kita nga may ara gid nga eternal security sa aton kabuhi. No? Ang ini nga kaluwasan hindi uwag bawi kun ini ginhatag sa Ginoo sa aton ini maangkon. Chapter 8 book of Romans verse 38 and 39. Anong ginambal niya? Romans 8:38 down to 39. Kay sigurado gid ako nga wala sing may makapandulag sa aton sa gugma sang Dios nga iya ginpakita paagi kay Kristo Jesus nga aton Ginoo. Bisan pa ang kabuhi diri ukon ang kamatayon, ang mga anghel ukon ang mga demonyo, ang nagakalatabo subong ukon ang nagakalatabo sa palabuton, ang mga may gahom nga may ara sa ibabaw ukon sa ilalom sang kalibutan ukon bisan ano pa nga mga butang nga gintugas ang Dios hindi makapabulag sa aton sa iya gugma. Bon silingon ang ini nga kasulat nga kaluwasan safe and secure no sa aton iya nga kinabuhi. Hindi ni madula sa iya nga mga kanakan kung matutuod siya nga anak sang Dios. Amo na ka importante sa aton nga kinabuhi bilang isa ka anak sang Dios
nga Christmas is not about gifts, but the greatest gift. Not about the light, but the light of the world. Not about the tree, but the cross. Not about tradition, but salvation. Not about Santa Claus, but Jesus Christ. Among ina, no, nga kung kita nagapati kay Kristo nga aton Ginoo kag manluwas sa aton nga pagselebrar sang Christmas adlaw-adlaw malipayon kita. Kung may Kristo kita sa aton kabuhi, pero kung wala si Kristo sa aton kabuhi, hindi kita magmalipayon sa aton. Makabaton man kita sa madamo nga mga regalo, pero hindi kinamakahatag sa matutuod nga kalipay sa aton kabuhi. May mabaton man kita o kung wala, ang importante si Kristo na baton naton bilang greatest gift sa aton kabuhi bilang anak sang Ginoo. Lord, salamat sa imo nga mga pulong kabay Ginoo nga ara kagid sa amon panguna-una kag sa amon tagipuson. Nga bisan anuman ang amon pag-atubangon Ginoo, malambot gid namon ang amon nga mga lalambuton sa amon kabuhi. Yari ang imo nga mga kanakan mapinadayonon sa pag-alagad dira sa imo. Kabay kami tanan Ginoo makaangkon sa kadaugan sa amon kabuhi samtang kami magapadayon sa pag-alagad dira sa imo. Ini tanan ginatugyan ko nga may pagpasalamat in Jesus name. Amen.